Ikaw nang pinapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay na may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog kanay, sinisan ang mga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagtayo nga ipalapnan. Palasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time,
las 4:01. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Sabado, pitsa 24 na bulan sa Hulyo, tuig 2021. Action! Action! Radio! Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Action! Action! Radio! Sila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, bakolod liwat nagbaton sang duga nga Sinovac vaccine kahapon. Kasong parricide ginapreparar na sang San Carlos PNP sa asawa nga nagbuno kag nagpatay sa Iabana. Nagapanala sang tahong kag anom palang kabulan nga nagbata arestado na sa buy-bust operation sang Police Station 8. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Hindi makatambong kuno si Davao City Mayor Sara Duterte sa katapusan nga suna ni Presidente Rodrigo Duterte sa Lunes. Suno sa Malacañang, wala sang ginhatag nga rason ang kampo sang anak sang presidente. Hindi man sigurado kung makatambong si Deputy Speaker Paulo Duterte. Suno naman kay Presidential Spokesman Harry Roque nga mismo ang presidente ang nagbag-o sa kaundan sa iya katapusan nga suna. Suno kay Roque nga iplastar sang presidente ang mga nahimo sang iya administrasyon sa nakaligad nga 5 katuig. Magasintro sa nangin pagtinad sang pungsod sa mga nahimo nga infrastruktura, peace and security, kag mga bilateral relations sang pungsod ang katapusan nga pag-report ni Duterte sa Pilipino. Ipaatag man ang karon nga sitwasyon sang Pilipinas kag ang palabuton sang pungsod. Ginpasiguro man sa Malacañang nga hindi pagtalakayon sang presidente sa iya katapusan nga sunang iya plano para sa tuig 2022 nga eleksyon. Tudo bantay na ang tanan na plastar na sa suna sang presidente. Areglado na. No-fly zone okay na. Lockdown anay ang batasang pambansa. Subong ang tanan-tanan nga makapulisan. Red alert. Ang tanan-tanan sa palibot sang batasan complex padayon nga ginabantayan bangod sining suna ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung ano man ang mga palabra sang presidente, bantayan nato nina. Ano naman ayan ang arangkada ni Presidente Rodrigo Duterte, labi na gid sa ginakabig niya kasumpong niya sa pagpakamalaot sang iya administrasyon. Tandugon na yan ni Presidente Rodrigo Duterte si Senador Manny Pacquiao. Ano ang mangin reaksyon sang presidente sang pipila ka mga ngalan nga nagtuluhaw na nga temprano pa nagpagwa na sang ila sini intensyon nga magpapili man sa pinakataas nga pwesto sa pungsod Pilipinas katulad kay Senador Ping Lacson kag Soto kag madamo pa nga mga personalidad. Ang inakwestiyon karon sang pumuluyo nga mismo ang iya kabataan hindi magtambong sa katapusan nga suna sang ila amay. Personal nga kabangdanan o may disgusto, pilain na ka mga huding-huding sang pumuluyo.
sa patigayunon kakatapusan nga pagpalayag sang presidente o konsuna. Amo na ning katapusan kay sa Hunyo tuig 2022 matapos na ang iya pagpangalagad kag manaog na siya sa pwesto. Kung padayuno niya ang iya pagpapili bilang vice-presidente, bantayan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:06, morning na sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental sa malabutan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod. Kamusta kamo Sabado subong? Padayon na pagulan dala sang hangin na bagat. Ang Metro Manila ganiyo padayon baha bangod sa pagbubo sa ulan dalaman sang hangin habagat. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta ang sitwasyon? Kamusta ang presyo sa merkado? Kamusta ang nagapanguna nga mga balita? Balita sa Patol. Opdan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga ng mga tagpalamati, good morning. Subong kagahon ang laragway sa syudad sa Bacolod, kundalano ng paghahambalon, basa Action Fred, no? Temprano pa nag-ulan ti subong ginalantaw tuman ginalingling tang aton kalangitan Action Fred ginapalibutan kita gihapon Action Fred no sang galom pero kabay pa maguro adlaw maging mayad na ang tiyempo ta kag magpakita naman si haring adlaw. Although subong sini nga kagahon Action Fred wala ulan and it just so happen Action Fred basa ang dalanon kay kagina kag ti kagabi biraman ang ulan no. So sa aton sini nga mga kauturan especially mga motorista subong nga kagahon Sabado extra gid no nga paghalong sa pagdala sang ila sini nga mga salakyan mangin duha guma man na apat na guma o kung tatlo guma the same ang paghalong sa pagdala sa mga salakyan amo ning pinaka-importante. Ang dala nun of course subong nga kagahon Action Fred siya do ka tawhay although pipila ka mga tricycles sa makitanta amo ning hari isang kalsada kada kagahon Action Fred no. And Kamusta ang hakutay basura? Ang hakutay sang basura ti mayad man subong abaw kabay pa kung dayawon ta siya subong buwas mapadayon pa nila Action Fred no. Ang ako niya Action Alvin kapangabay ang taga Patria Village basi lang kung madumduman sang IPM kaya masulod sa 3 kasmana daw ula gikitilaw hakot ang basura kapangabay ang taga Patria Village basi pa malang bisan paano subong ya ang tao na ang nagapangabay ang nagasweldo sa ila kag nagabayad sa ila amo na subong ang nagapangabay basi makadumduman sila. Action Fred no busing ganun ang pagpanghakot gali sang basura along the center lang sa Malabayan kutob sa Makitaan pero ang sulod doon kag ang mga subdivision nagakalipat naman sila. Kapangabay man lang basi bala makadumduman sila. Kabay pa, no? Kaya ginlantaw ta kaginaman Action Fred ang ululaan sang basura, especially ang tubang. Kung kaysa maluoy ka man sa tubang sa barangay 9 mo, ululahin mo nga ululaan sang basura, pero mayad subong nga kaagahon matinlo sa Action Fred, no? Kagang iban. Actually, naglabay kita Action Fred, even sa dalan sang Burgos Kagina, ang basura kung paghahambalanta, ang ginahakot man, no? Nakitaan taman Action Fred kagang iban pa nga mga basura. Ang patrol along the downtown area, nakitaan taman mga basura subong kagahon Action Fred. Way kita sa may nakitaan basura, only nakitaan takaron ang mga nagapaninlos dalanon. Amni ang mga street cleaners ta even Sabado kapatigayon gahimo man sang ila sini nga obligasyon mayan man gani ni kay parts nga ila exercise subong kaagahon ang patrol Action Fred naglabay atubang mismo sang police station number 1 subong kaagahon niya nakitanta ini mga salakyan ti pasahe hulat sang iban mga pasahero going ni siya sa
area sa Libertad. Halin ni siya sa Banaco, kita taman aksyon na Fred ang iban may sumag man na diri aksyon na Fred going go ni siya sa sumag o southern parts ang syudad sang Bacolod. Still basa ang dalanon so extra nga paghalong sa pagdala sang ila mga salakyan. Ginlabayan ta kagina ang Burgos Public Market, pipila pagid lamang ang nagaplastar action Fred, no? Sang ila sining mga baligya nga isda at is aga pa may idea ang aton sining mga kauturan as to sa mga available nga mga isda sabong sa area o sa merkado. Bangros, of course, Bangros action Fred medyo nagmahala 200 subong ang kilo sang bangros, while ang gagmay nga mga bangros may ara tag 150 pesos kada kilo. Ang bukaw aksyon na Fred, 2.20, samtang marot medyo nagmahal. Nagmahal ang mga isda subong. Posible katungod sa pag-ulan siguro aksyon na Fred, no? Nagmamadlos man ang hangin. Ang presyo subong sa marot, 180 kundur dagko ya. 200 man aksyon na Fred. Ang tilapia manggani subong medyo nagmahal man into 160 pesos kada kilo. Pailang pasayan maning kampiyon mahal man 320 aksyon na Fred o 320 kada kilo sang tilapia or rather sang pasayan. Maning mga nakatuan ta kagina abay available pa lang action Fred. Although may mga karni na. Ang karne nga nahanay kagina dito action na Fred is 320 pesos. Inaiya kung baka ang paghahambalan. Karne sang baka 320 while ang kundi action na Fred gina pabukalang bala tudo ka para makahigog pamayad-mayad nga sa bawo. Ang tulan abis ang baka is 270 pesos ang kilo action na Fred, while ang karne sang baboy still hamboy sa gihapon sa 250 to 260 pesos kada kilo kung puro karne gid lamang way tulan dito sa 60 may araman 250 action na Fred. Amuni ang mga spare ribs kag especially ining mga choice cuts action na Fred. Pero may araman ang paras nga paghahambalan ang presyo sa nga paras is 170 pesos kada kilo. Still ang tiil kagang ulo sang baboy 190 pesos ang kilo. So for action na Fred, amuni ang pila ka mga presyo sa merkado nalakip na diri action na Fred ang laragway kag ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod sining Sabado sang kaagahon. Ang observation sang patrol ginadulong sa inyo sang Mighty Sea. Rekta sa patrol with aksyon Nani Kirao. Ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:15 na. Madmad na. Bagaling subong, wala trabaho, wala opisina, kay Sabado. Anano ang ginaluto-luto nyo laga, pangapin na kamuda. Ako malaswa ko karong aga. Daw ka namin higop laswa kay nagaulan-ulan bla. Nami ang laswa kumplito gibla, may tugabang, may takway, may kalabasa, may talong, may okra, may kapayas, marguso. Tapos mutangan mo dahon balunggay sos pagbakit gaso-aso pa. Siguruhon mo nga gabirde-birde pa bla ang mga utan nga hindi sa lata sos kampyon. Pagkatapos prito kapanet bala. Kag bakal ka gamay lang, jutay lang. Bisaya nga ginamos kag kalamunding, pugaan mo siya. Tapos daw 3 kabilog ro ko titot nga katumbal, sus sa kanamit. Daw ginapananaw ko nga purtis pagkananam, pagkanamit ipamahaw. Pagkatapos may kalokalo ka, sus, kampyon. Ang nagaserve si mo gatampi lang tuwalya. Purti. Kung amigo ko pa gatampi tuwalya kolor yelo. Kadamo siyang kolor yelo, ged. Oh, ano pa? Bango na!
dugsing kita karon nga kaagahon Sabado. Roll call kita. Kay Andison Estores, baumis yan ako no, hometown niya. Naga-monitor siya sa quiet. Si Banisa Mayo. Banisa, good morning. Good Friday afternoon kuno. Banisa, kamusta? Kay Pacardo Vicente Anali, bao morning kuno Pinas, ato sa lugar sa mga Arabo. Tamyaw ya taga barangay amin sa Isabela. Sige, ariglado. Kay Ronnie Gordon, good morning man. Kay Rosendo Mondrial Ereliana, morning monitor la sa kuno Diraga monitor sa program, salamat gid si Milili Uligo yati suki tanan ni, no? Adlaw-adlaw sila ni Alex Muntisa. Amuning ula nagkakataka sa pag-monitor adlaw-adlaw live naga-monitor. Milili, good morning. Gapangapi ka na da? O sige ariglado. Dira kay Purita Dimeren, good morning man. Paliog tamyaw kuno kay Red Diminagracia, birthday ya subong. Red, happy birthday sa imo subong nga adlaw. Kag sa tanan man nga naga sa ulog sang ila sini kaadlawan. Si Alex Mutisa, morning kuno kay Ma'am Banisa with Doc Matimayo sang Rochester, Minnesota. Kay Jinky Dilaagdon sang Phoenix, Arizona. Kag sa pamilya Dilaagdon. Sige, ariglado sige, Diosdado Propunga. Tamyaw ko asawa ko, Helen Gulmatico Propunga. Diri sa London, England. Taga England, good morning. Sige, si Banisa o kapanamyaw man kay Jinky Dilaagdon, kay Noel Amar, kay Alex Montisa, kay Milili Uligo, kay Bia Jonathan, Michael John Sison, Dennis Richard Tibor Roma, good morning sa inyo. Sige, ariglado. Kay Marilo Garcia Lapidante, mayong aga ko no, shout out lang dira sa Lapidante nga pamilya sa Victoria City, Negros Occidental. Sige, good morning ang tanan-tanan nalawag tana. Mary Grace Nalagon, good morning man. May lang nga pag-monitor tagsagid kaaga. Kay Emilda Hamilo Bangguanga Kap, good morning. Kay Barangay Kapitan Emilda Hamilo Bangguanga, kay Aida Alunan, good morning man. May lang nga pag-monitor Tamyaw Advance happy 70th birthday kay Papang Joe Dialagdon sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Michelle de los Santos Asunada, good morning man. Protokol sa Bacolod ang ginapamangkot niya. Sige. Kay Titsi Karasali, good morning. Watching from Doha, Qatar. Taga Qatar da, good morning. Kamusta kamuda? Sige. Bawa. Kay Rosendo Mondrial Ereliana, good morning man. Sige. Bawa. Kay Chopilo Espanyola Jr., good morning. Kay Radje Tario, good morning. Monitor sa Barangay Bakong. Kay Josie Joaquin, good morning man. Kay Allen Mar Lingko, good morning. Sa Villamonte, si Di Anton Diaz ang Patria Village, Araman. Kay Banji Abadnak, good morning. Sa Singkang ni Saya, gamonitor. Kay Juan Ison, good morning. May lang nga pag-monitor tagsagid kaaga. Kay Berge Salgado, good morning. Kay Ronilo Malubay, sige ka pamati di sa Old Sagay. Sige, ariglado, kadamo-damo ba? Las 4:20 na. Mabalik kami pagkatapos ini. History Bio. Ako si Boards, nagabantay.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Action Radio Bacolod number 1. Desisyon 2022 sa Action Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Hoy, ang libre nga medical check-up, libre
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Tikang sang panahon, habagat, madayon, nagapanglastra, mabunok nga ulan. Dito sa Metro Manila, kag malapit nga mga apat kakaprobinsyanan padayon. Bangod sining padayon nga pagbubo sang ulan, dala sang hangin, habagat. Diri sa aton, bisan paano, nakabatyag magita, padayon man nga pagtupa sang ulan, dalaman sang hangin, habagat. Halong nga, halong, kay kadilikado, bisan wala bagyo, pero kon hangin, habagat, wala untat man, nga balbalya. Sige. Kay Rinaldo Gaurino Pirasol Baporteo, loyal supporter ko no, ni Mayor Bing, kagrupo Progreso, Arriba, Tribo Pula, Puerteba. Kay Milili Oligo, timay kagmunit Lubaton ko no, kagawad sa Mambulak silay. Good morning. Boss Steve, kamusta ko ni si Suon Lore Apurado? Guwapo gyapon si Suon mo. Sige. Padayon lang, morning Steve. May lang pag-monitor tagsagid kaga. Sa Australia ni, si Steve. Kamusta ka dira sa Australia? From Australia with love. Puertea. Sige. Steve, morning lang pauli na ni sa Bacolod kung matapos ang pandemic. Ang question, kung saan matapos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Baw ang Delta variant gani, balantayan ini, kay puerte ka delikado. Dito inatake sa Indonesia, susperte. Nangarangka tong Delta variant, ginakulang na subong oxygen, kag subong man ang hospital bed. Ginakulang na, ubos na, bangod sining Delta. Ang Delta, grabe mo, nabakunahan ka? Igo kagyapon, porteya, kabagsik sining Delta variant. Amo gani na nga magapatawag meeting si Presidente Rodrigo karon nga adlaw. Ang topiko, Delta variant. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Dira kay Hilario Tagapan. Good morning lang. Naga-monitor sa Banate, Iloilo. Kay Christ Keripol Javier Tanatan. Good morning man. Naga-monitor sa San Enrique Arreglado. Kay Dang Dison Tirol, good morning. Nyari kami dia sa Canlaon City. Kay Rimar Biranyo Lingoste, morning man. Kay Utay Benedicto, kay Kapitan Sergio Libre kuno sa Barangay Manlocahok, Sipalay, good morning. Arreglado standby, makadali, mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist sa pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan. Philippine Standard Time, las 4:38 na. Ano maning natabo ya sa pungsod Uganda, 800 katao. Kung nagpabakuna sila, ang bakuna sila, unod tubig, akalain. Sabi ko, kung nagkakatabo lang ini diris pungsod Pilipinas, dito sa Uganda, yan nagpabakuna ang 800 katao. Tubig ang unod, akalain, porte, no? Grabe man ito galang magmaniobra ang mga itom naton nga mga kauturan. Porte nga biliday. Kay Juliet Dinero Julata, good morning. Kay Kent Bulak Kahwanisada sang barangay Handumanan, good morning. Kay Richard Malayang, good morning. Monitor lang sa Bangga Mayor, sang Hagimit, La Carlota City. Si Judge Nap Diamante Gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Ruben Tampos sang LTO. Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Si Toto Raul Alibuga, galadlad ka na da. Sang palamahawon mo. Kay Roy Marino. Kay Pare Remias Arroyo, good morning. Kay classmate Efren Pumpirada da sa Merkado sang Sumag, morning da. Dira kay Marvin C. Baw. Kay Jan Hidalgo sa Manapla, si Pare Erning Huriliaga bugtaw na ni. Dira kay Ihado ko Richard Binos, kag Toto Binos sa Barangay 4, galuto kamuda pamahaw. Si Nini Pato sa Burgos, wala kami magkita na dugay na ba. Dira sa mga pamilya Agustin sa Kawayan, good morning man. May lang pag-monitor kagsagid kakaagahon. Lantawon ta. Kung nanano ang mga resulta ni Sabado na, Lunes na, ang suna ni Presidente Rodrigo Duterte. Bantayan tayo na. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Relax ka mo dira, ma-relax man ako dire. Manisa, good morning . Relax ka lang da. Balikan ta ka mo pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo.
aksyon inyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Kamusta? Nagalabot na sa 80,167 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 623. Nadugangan ang probinsya sang Aklan, 157. Ginsundan sang probinsya sang Iloilo, may 141. Iloilo City, may 92. Negros Occidental, may 87. Antique, 62, Bacolod 49, Capiz 30, Guimaras 5. Samtang 580 ang recovery nga nagdala sa kabilugan nga 67,874 kag 23 ang bag-o nga nagpatay nga nagdala sa kabilugan 1,833. Ang Western Visayas may 10,439 subong kaaktibo nga kaso sang kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Kayo si Eduardo Dilubio, baskog ulan ko no, sa Laguna. Kay G. Axi Candelario, Santalok, sakto ni pag-pronounce ko. Kamustang weather ko no, habagat ang nagadala sang ulan kag mabaskog nga hangin. Kay Imbong Diocampo sa Maaw, baga pangapi kay Kap Bito Gahaton. Kay Martin Aliling, good morning. Kay Manjo Arniho, kay Tuto Balulot ha. Kay Ronilo Malubay sa Old Sagay Quarantine Center. Kay Victor Tugap, bamatbugnaw nga kagahon ko no, diri sa Murcia, pangapi kami samtang gapamati. Kay Ami Agostinis Baron, good morning man. May lang nga pag-monitor. Mabalik ako pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak
sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan, responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:02. Kasado na, areglado na ang tanan nga plano seguridad sa katapusan nga suna ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang buot silingon, ang tanan-tanan, ang palibot, ang tanan nga mga kanto et hilit-lit nga mahimo agyan sa mga protesta ginabantayan na. Wala naman sa mga libot-libot eroplano, helikopter sa panahon sang suna. Ang tanan-tanan preparado na para mamati naman kita sang palabra sang presidente. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:03. Kay Mary Joy Camero, good morning. Kay Milagros Morales, birthday ko no sang apoy nga kapid, 7 ka tuig. Sino ngalan? Kay Bilene Pamusino, good morning. Kay Ronilo Malubay, tambayo ko no pamilyaya sa poblasyon Malubay. Kag Robert Arisgar, diri lang sa Sagay City. Kay Michelle Aliesa, gapamati sa Mansilingan kadaaga, opod sa Banaya, Sunny Boy. Nya kapita, salamat gid. Mabalik ako pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental,
si Aksyon Fred Salangka. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kagandorawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod. New Philippine Standard Time, las 5:09 na. O kape-kape ka muna. Dr. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Uy, 6.7 in magnitude nga linog nabatyagan sa Kalatagan, Batangas. Las 4:49 sinigid lang nga kaagahon. Linog nabatyagan man sa pila ka lugar sa Metro Manila. Duga nga detalye sini bantayan sa hindi gidlang madugay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Kay Elisa Iligan, good morning. Kay Teresita Orita Kahuraw, sumumang ka Julius Salido, dira sa Barangay Tangob. Tamyaw kuno niya kay Ima Aguilar kag Isagani Aguilar. Aber diri kita. Balita naton sa puwersa sang aton sini kapulisan nagapanala sang tahong kuno
kag anom palang kabulan nga nagbata oy arestado na sa buy-bust operation sang Police Station 8. Police Balita. Detalye ni upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Arestado sa Police Station number 8 sa papangunan ni Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8, ang manugtalas ang tahong at the same time bag-o lang makabata matapos gipatikayon ang buy-bust operation sa Barangay Banago, sinisyudad sa Bacolod. Ang sospetsado, ginkilala sa kay Dina Gabiron, 28 anyos, pumuluyo sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago, sinisyudad sa Bacolod. Na-recover ang kapin 2.8 gramos sang suspected shabu nga may market value nga 19,000 pesos. Sunod sa kay Police Lieutenant Junito Pastrana, Deputy Police Chief sa Police Station number 8, sinima naman ang ila surveillance kag patikayon antes maresto si Dina Gabayron. Mismo si Pastrana, Action Fred, naluoy man bangon wala labot ka nagapanala inis ang tahong may anong pa kabulan nga bata nga ginapatiti ini ang sospetsado. Naluoy kung sa babae kaya daw may anong kanikabulan daw bagong bata. Napatiti 6 months. Kung yun yung istorya ko doon sa iya. Sigong kita kapit sa patalin, although nga engage sa mo na sa pinigado nga business. Pero hindi ka may magtanyag sa imo bala. Kung kita ginapruang sa naman na ang iba nga negosyo. To make it appear na legitimate. Bari ko na abi, behind that, may other illegal sa nga ginobra. Magluwas ni sir, panala tahong galini? So, panala sa tahong. Tapos may ara man actioneries, may ara gimang kita ang aside nga panala sila tahong, aside nga gabaligya sila mismo gagamit man mo ang drug dependency bala na ginatawa. Kay haluson mga gabaligya gagamit man at the same time. In fact, damo gani nga karadakpan na in front of their little children gagamit, diba? Kasi kung kisalan taon ka sa sitwasyon, siyempre daw maluhay ka, daw mangdungo ka sa sitwasyon niya bala. Pero behind that, way takabalo sa ilan ng activities naman. Action Fred, si Police Lieutenant Junito Pastrana, Deputy Police Chief sa Station number 8, sa interview sa Aksyon Radyo. Ining report, ginadulong siya sa Kalawansang PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:15 na. May bukol nga nagtubo sa lawas Tunawa gamit Santo Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:16. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 1536. Una nga bula 1536. Second draw 2133. Ikadua nga bula 21 kag 33. Third draw, ikatatlo nga bula, 30-23. Ikatatlo nga bula, 30 kag 23. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita, jackpot 32,525,472. Kombinasyon, resulta in any order, 9, 10, 2, 5, 8, 31. Resulta sang 645, 9, 10, 2, 5, 8, 31. Saylo kita, 658, jackpot 49,500,000. Kombinasyon in any order, 5, 20, 29, 55, 9, 49.
resulta sang 658 5 20 29 55 9 kag 49. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na morning lada kay Lito Sicondes morning da. May lang nga pag monitor kay diding alohamento sang Barangay Antipolo, Puentiberia o kon Pontevedra, kay Niel Latsika, kay Julio Salido o monitor. Sige, kay Ramel Pahilanga, good morning man. Kay Jen Pabilio, dira sa Manila siya, nya lakas ng lindol sa Manila. Baw, batyaga niya gali ang uyog sang linog. Kay Jinky de la Agdon, morning man pamilya niya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Oy, may linog man sa Manila. Okay. Amuningin report aton ang mga detalye sini karon. Si Miriam Gokko, good morning. Tamyaw ya kay Mamaya Norle Paguntalan dira sa La Castillana sa Mansalayaw. Kag tanan nga pamilya Paguntalan, kay Angel Bunda, good morning. Kay Igod Aguanta Maria, good morning. Baskog linog no sa Laguna. Baw dito gali ang linog. Kay Julio Salido, kay Niel Latsika kuno, may lang nga pag monitor. Amak mo baskog nga linog to. Ano na ni nagakatabo sa aton man? May COVID na kita. May ngurob pa sang bulkan. May baha na. May linog pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Ari may pamangkot ako. May asma ka, wala untat ang pag-ubo, may pneumonia, bronchitis. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapos. Aksyon Radio Philippine Standard Time Las 5:25 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Aksyon Radio! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod.
Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamu pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magdalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Desisyon 2022. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. #2 Bombo Radio 38. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30. Baw, puerte kabaskog. Dito sa Manila, ang MRT kag ang iban nga mga biyahe ginpauntat bangod sang puerte kabaskog nga linog. Kabay pa nga wala lang ini siya sang halit nga ibilin. Puerte, no? Kibot man tama karon nga kagahon, puerteng uyog sang linog. Good morning dira kay Elias Bandada, kay Ronilo Malubay, kay Iman Muhal sang Hinigaran, kay Gilord Siando Lumaway, kay Art Tandoy, si Eddie Laos kag Nanay Sabilo ga monitorman, kay Ronald Bisira sang Romblon. Morning ko kay Mrs. Juliet dira sa East Home 3, kay Grina Espanola Tandoy, kay Yasmin Roldan Rabilio, kay Jinle Cabiles sa Pasig, Porting Linog ko, kay Jerry Garde sa Barangay Poblasyon Valladolid, kay Nulinda Auditor Lapos Aguirre, good morning, kag kay Nuna Agrabante. Dire kita, Bacolod diwat nagbaton sang duga nga Sinovac vaccine kahapon. Balita City Hall. Detalye sini, upod kay Aksyon Art, Tayhopon. Aksyon Art, please go ahead. Good morning, Aksyon Fred ging kalipay ni City Administrator kag Emergency Operations Center Executive Director Imang ang pag-abot sa panibagong doses ng Sinovac vaccine sa Bacolod kahapon nga daw. Sunod kay ang mga vaccine na personal gindala sa taga DOH Region 6
bilang kabahin sa dugang alokasyon sa Bacolod gikan sa gobyerno nasyonal. Dugang paniang ini nga vaccine na nagtala na nga pagagamiton sa syudad bilang first kag second doses sa nagkalain-lain nga mga vaccination centers. Sa piyak nga bahin, klaro man sini nga tubtob na lamang sa Hulyo 29 ang deadline nga ginatag sa DOH para tapuson sa syudad ang pag-roll out sa 30,000 ka doses sang Johnson & Johnson nga COVID-19 vaccine. Gin siguro man sa opisyal nga ila sa karon ginatinguan pagi sa bulig sang tagdumalahan sa mga mall nga ila ginagamit bilang vaccination center agay pa siguro ang pagpatuman sa nagkaigong health protocol bagon pas nagdamo pagid ang mga Bacolod noon nga nagapadulong sa lugar agod magpabakuna ilabi na ang mga walk-in. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Artay Hupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:32 na kay Carmelo Parconda. Good morning lang. Nira kay Emilda Elongo. Good morning man. May lang nga pag-monitora tagsagid kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
batian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Standard Time, las 5:38. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong nagkaintangan. Responsable ang pagbalita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Kasong parisay na preparar na sang San Carlos PNP sa asawa nga nagbuno ka nagpatay sa Yabana. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred maabot nga Lunes pagpasaka na sang kaso nga parricide ining asawa nga nagpatay sa iya sining Bana. Nagligad ginama nga gabi dira sa may barangay Prosperidad Ciudad sang San Carlos. Sunod diri sa palayag ni Police Lieutenant Ruby Orita, Deputy Police sa San Carlos PNP. Nagpadulong ng himata sining nasambit iyang Bana kag sila mismo ang nagpalayag sa ilang itensyon nga magpasaka sang kaso sa asawa. Dugang investigasyon sang kapulisan Action Fred, ining Bana nakakita sang kontra sang temprano pa sa upod man lang niya sa ininom. Kag didto pagpauli sa ila, posible gin pautwa sang iya kaakig kang iyang asawa nga bag-o lang nag-abot halin sa obra sa kampo, amo ang iya nga ginatuyo nga kugaon apa nakapanginpadlos ini. Kapila niya himo ang Action Fred, tub-tub nga natak-an ang asawa kag amo ang pagbuno sa iya sang 3 kabesa. Ginpalayag pa diri ni Orita nga basta mahubog ining Bana, masamigid nga naga maoy Action Fred. Yes sir, preparar naman natin sa diri sa police station through sa aton nga investigator on case ang mga nagakaigo nga papili para sa pag-file sa kaso batok sa supresado. Sa amo sir, pag-filean siya namon og parricide. Madomdoman patay ining si Angelito Sidon matapos nga bunon ni Mary Jane Sidon sa diin ginbili nila ang duha nila ka mga kabataan nga nagaedad sang 10 katuig kag 8 katuig. Hinang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:45. Kay Milda Honggoda, good morning. Kay Wilson Tinyuso sa Baguio City, mga pamilya Tinyuso kuno sa La Castillana, good morning. Kay Carmelo Parcon, kay Nanay Juanita Naba sa Cartagena, Purok Isdaan, Sunto, good morning. Kay Atia Kim Ariman, kay Elizabeth Malaka Gamala, Elizabeth, good morning. Kay Ronilo Malubay, good morning man. Si Banisa Mayo, si Lilibet Ninya, kay Ami Merender, good morning. Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning. Mga blatter entry pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition
for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Radio Philippine Standard Time, las 5:51. Evergreen Herbal Capsule,
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Pato. Upon kita kay Action Alvin Graba. Action Alvin. Aksyon na Fred, preso karon ining 22 anyos nga soltero matapos na dakpan through bypass operation sa barangay Alisis diri sa syudad sa Bacolod. Ning naaresto ging kilala kay Romy Zernal alias sa Pipoy, residente sang amuman nga lugar kag ini siya ang ginakabig nga street level individual. Na-recover sa iya ang 5.5 grams sa nga suspected subong may street value nga 3,000 pesos. Si Zernal ang nahurong karon sa police station number 7. Samtang sa syudad sang Sagay, arestado man in 46 anyos nga babae matapos nag-ukon sa kaso nga pagpangawat. Ang suspect rin kilala kay Reginita La Chica, residente sang sitio Kabiguhan, Barangay Lopez Haina, sa syudad sang Sagay. Iningya sila Chica Action of Fred may kaso qualified theft kag na-aresto through warrant of arrest nga gin-issue ni Judge Reginald Fuentebella. 40,000 pesos ang piyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Kay Romila Ilostre Aribalo, good morning. Kay Jose Mungcal Torilla. Kay Rogs Nyereo sa Barangay Cubay, La Carlota. Kay Jen Durumal sang Batangas, morning sa pamilya sa Purok Sambag, Mandalagan. Kay Marciano Bugaay sa Woodstock Subdivision, Barangay Tangob. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:59 na. Morning da kay Gilbert Lotzea, sang Bata Bacolod, kay Dennis Richard Tibol Roma, kag kay Lisa Joy Ilon Amoroso. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita, ti Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon